Mga kapuso, suba sakop sang 4 ka mga barangay sa Haro ginapahayag ginahabuyan sang basura sang nagalabay nga mga motorista sa Taytay. Kilid sang Taytay ginbutangan sang net barricade. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas. Madugay na nga sakit sang ulo sang 4 ka punong barangay sa Haro ang ginahaboy nga mga basura sa suba. Suno kay Barangay Simon Ledesma, punong Barangay Amadeo Sultan, pila ka bag sang basura ang ilan nakolekta sa cleanup drive sang Sabado. Sang kinsakyar ang CCTV, isa ka angkar-angkar ang nakitaan nga nagdulog sa Taytay kag naghamoy sa mga basura sa suba. Matapos ang pila ka oras, isa naman ka multicab ang naghamoy man sa mga basura. Hindi namon ang iyang plate number kaya siyempre ang iyang plaka sa likod. Hindi namon ma-identify kag hindi klaro ang tao nga nagakuan kay tungod sa suga ya bilang nagasigan. Ini man ang problema sang Barangay Tabuk Suba, Demokrasya kag Benedicto sa Haro. Bilang solusyon, isa ka net barricade ang ginbutang sa kilid sang Taytay. Apang hindi man lipod sa mga barangay official nga ang ila pumuluyo sa kilid sang suba, ang nagadugang man sa problema. Inambalan na namon ang pumuluyo sa kilid suba nga hindi na kamo mag-abol sa inyo basura kay kung mabalaan kamo, dabi na gid sa syudad palino na kamo. Ginambalan ko na sila nga may multa ina nga madakpan ka nga naghaboy. Ang pila ka residente, nagpanginwala nga sila ang naghaboy sang basura. Kadaga ginaboy ko basura ko sa tinda, may sako ko permit. Sa may truck ang nagakot. Nagakabalaka naman ang residente nga si Noland nga pisar may net, palapawon sa gihapon na boy ini sa mga pasaway. Importante kung tani nga matumod ang mga ini. Kung may CCTV, ma-review kung pumuluyo o kung pangayaw ang gaboy. Upod kay Hans Desierto, Kim Salinas, 1 Western Visayas.